Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwan ng Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 3 na bulan sa Abril, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo dire sa Bacolod, probinsya kag bilog nga pungsod, Pilipinas. Ano ini ang nagkalatabo, nagkapiste-piste na ang hatagay sang food pack dire sa Bacolod kag iban nga mga kabanwahanan kag kasyudaran sa bilog nga Pilipinas. Naginta na ang NBI, ang ila sini Anti-Graft Division, kay ginpadalaan sulat, nakadumdum ka mo kapon, may report, nga ginpadalaan sulat ang pila ka local government sa Quezon City, Cebu, kag naulamid na dala ang syudad sang Bacolod. Siling sang NBI, abi patag kamo. Ini paglapas ninyo sa amo nga laye. Wala makilala ha, ang tagreklamo. Basta may reklamo nga isa ka barangay kapitan ang nagpost sa social media nga lain ang unod sa mga food pack nga ila nabaton. Antes naton ini talakayon, ginapaintindi talang sa atong tagpalamati. Lain ang food pack halin sa Bacolod. Lain man ang pinutos halin sa barangay. Kaglain man ang ginapanagtag sang pila ka mga individual nga gasulubray ang ila kinataan, may balatyagon ka nagabatyag kaluoy sa aton mga tricycle driver, ginapanagtag nga wala nagapakilala. Kag pila pagid nga may kabubuton nga nagahatag bulig. Base bala nga nagsalamu-samo, amo ina nga hindi maintindihan kung diin naghalalin ini nga bulig. Pero, ang isyo, kag ang aligasyon na sentro sa ginapanagtag nga mga pakite pinutos sa syudad sa Bacolod. Amo ni nga nag-inta ng NBI, tiging katuan na ganitong barangay Tangobo, sa dalom ni Barangay Kapitan Luli Villarosa, pinang-usisa kung ano ang unod sa food pack nga ginapanagtag sa pumuluyo. Nga ano ang nagkalatabo? May report sa social media kung sino maning barangay kapitan kag pila ka individual nga lain ang ginpalayag sa gobyerno, lain man ang nasulod sa pinutos. Hindi bala nga nagsiling ang aton gobyerno lokal nga may 7 ka kilo, may dilatas, kag may noodle, amo inayang iya sa syudad sa Bacolod. Aring disgrasya karon. May reklamo nga iban bugas lang, wala dilatas. Ang iban, 5 ka kilo lang, hindi maglabot 7. Nagkapisti-pisti ang inatagay, subong. Ang syudad sa Bacolod, pagi sa city legal nga opisina,
Attorney Joselito Bayatan nagsiling. Nga abi-abi, ispistigaron nila ini. Kung nga nag-iskandalo ini nga tagay sang pinutos nga para sa aton mga utod samtang nagapaidalom kita sa kwarentina. Siling ni Bayatan, imbestigaron. Kagkon may ara giman naghimo sining kalamalamahan nga ni. Nga imbes pito himuon 5, imbes pinutos nga may dilata, bugas lang ang nagtupa, hindi pa kumpleto sa kinilo. Nya kon pananglitan, empleyado ini sang gobyerno ang naghimo sini, manabat ini siya. Bisan pa kaalyado ini siya sang administrasyon ni Mayor Bing Leonardia. Ginapakawian nila ang syudad sa Bacolod. Kilo-kilo na gilang ibanan pa. Di ko nina iskandalo. Isa pa dapat laruhon ini. Sang barangay. Butangan lang alan. Barangay 4, 5, 6, 7, barangay Handumana, no kundin. Butangan ina nga ini. Alin sa barangay. Amo sini. Kagang syudad sa Bacolod. Iya sang syudad sa Bacolod, gid. Para hindi magsalangisag. Ti ang gwa subong ya, reklamo na sa NBI. Siling ya, nagpasalig sila 7, ang nagtupa 5 lang. Nagsiling sila nga may 7, may dilatas. Ang nagtupa, bugas, wala dilatas. Pero siguruhon ta, iyagi balay na sa syudad sa Bacolod. Mabudlay ni mong, man may arak isang manugguba lang bala? Manuggalit lang? Ti kabudlay sini kinanglan, nga imbestigaron na sa syudad sa Bacolod, buligan ng NBI sa pag-imbestigal. Diin gibalang nagalin ining iskandalo nga ni, sino balang nagapanagtag sini, di balang nga ang syudad sa Bacolod, gintugyan ini sa mga barangay kapitan. Ti imbestigaron ta, nga nag-amo sini ang plastada. So, doon na iskandalo pa, bulig na gidlang para sa aton mga kauturan, ang guaya iskandalo. Para nagilan sa tao, buhinan pa. Tiniya, nahulog na siya dalom sa barangay. Ang barangay, among aton imbestigaron, sino mga barangay kapitada, sino mga barangay opisyal da, nagapanagtag da. Kag kung may kulang nga ginakulangan, amo ina ang dapat tagaan pagdamod. Kahit iho, ang syudad sa Bacolod, nagkakawian niya, ano man niya ang labot sini sa syudad sa Bacolod, gintugyan na ni, sa mga barangay kapitan, sa mga barangay officials, ang gwa subong yan, na iskandalo pa, nga lain ang ginamando sa Bacolod, nga potson kagihatag, lain ang gatupa. Ay, por Diyos, por santo nga iskandalo. Makahuluya klase isyo. So, dapat gid, kung sinong gahimo sini, pasabton. Kung matuod ining aligasyon, dapat manabat. Kag kon madakpan nga nagahimo ini sila sang tagsubong sini ka makahuluya nga buhat, dapat gid disiplinahon. Kag kon to the extent kakason sa iya sini serbisyo, hindi ni sila pwede nga magtiner pa sa pangalagad sa gobyerno. Ining natawag naton sa tion sining pitipit kag makatalaga mga panahon, nagapamintaha pa. Kilo-kilo na gila na, dilatas kung pamintahaan pa, kung matuod, ining aligasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Extract. Siguradong magugustuhan mo. Masarap na, healthy pa. Samahan mo ko. Kape tayo. Astig sa sarap. Life Extension Coffee Mix with... In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed
and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sang atong dugo kagatay. May mga panakot ini siya, phytochemical, antioxidant, pangunta sa nagaubag nga atay, subong cancer, labi na gid kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, kinahanglan mo na ang DTX 500. Gamito na ito nini, himuon nga batasan adlaw-adlaw para sa matinlo nga dugo kagatay, kag para maproteksyonan ang atong lawas sa ano pa man nga pamalatian. DTX 500. Ang DTX 500, mabakal na, pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Kahapon naga-monitor kita kay Vice Mayor Elcid Pamillaran, chairman sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Tiyari na seal off na sang mga otoridad, 4 ka mga puluyan, mga pasyente dire sa siyudad sa Bacolod. Ini nga 4 ka puluyan, kabigon ini siya, nga ultra risk area, amot silingon makatalagam ini, nga mga puluyan, nga dapat gid amligan, tipigan, kag hindi pwede makapanaog ang mga pumuluyo o kon ang pamilya sa among puluyan. Ang report sang Vice Mayor, una nga ginsil off ang isa ka balay sa Rosario Heights sa Barangay Takuling. Ikadua,
ang balay sa G.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport. Kahapon, Abril 2, ginsel off man ang balay sa Dunya Juliana sa Barangay Takuling. Kahapon man ginkumpirmar sa Barangay Kapitan sa Barangay Villamonte, Romel Flores, na sell off man ang balay sang 75 anyos nga lalaki nga pasyente sang COVID-19 sa Banawi Street, Villamonte. Ini nga mga puluyan, ginakabig nga masyado ka makalalaton, makatalagam, dapat gid proteksyonan, hindi dapat manaog, hindi dapat magwa ang sasulod sang puluyan. Galing ini mga puluyan, balo ka naman kamo, sa subdivision, may ari ni sa kaugalingon niya nga pader, may kaugalingon sa nga gate. Amo na nga, dira lang sila sa sulod sa amo nga puluyan. Hindi magkagwa. Kaysa idalom sang Mando Ejecutibo, numero 28, ni Mayor Bing Leonardia, ining ultra-rex area, nga balay o kung lugar sa mga COVID-19 nga pasyente, nga wala pa makarecover, mga tao nga napatay na, nga may sintomas sa masakit, kaginaulat pa ang gintesting sa ila sang confirmatory. Hindi pwede magwa sa puluyan. Question, di kung hindi mo pagwaon sa puluyan, anong mo pagutman? Kung hindi mo pagwaon sa puluyan, anong lang karon gwas na? Anong pagkaon na, anong ilimnon na, anong tanan? So, ang matabo sini, may gwardya nga mga pulisan, may gwardya nga mga barangay tanod, kag may ara sang isa nga dapat lang magkadto sa mga balaligyaan, bakal bugas, bakal sudan. Hindi lang sila pagpagwaon kay kadelikado. Kag kung may padirma lang, kag may date sila, kay tani na ang mga balay nga may amos ni nga kadelikado 50 metros na i-sell off man kung ara sa Gistarabe sa mga squatter area. Galing ini sila ti ara sa mga subdivision. So Botsilingon, mas mapos kay ti isa lang kabalay, 4 kabalay lang ang matayan mo, i-sell off mo di pagpagwaon, kag kung anong mga kinahanglanon, may ma-facilitate lang nga magbakal sa pagkaon la tubig nila kag iban pa. Mientras tanto nga gina-sell off ini sila, agod nga hindi na makalaton pa sa iban. Amo ini ang ginkumpirmar sang syudad sa Bacolod. Kita mo lang na makatalagam, no? Isa na kulbaan ka man. Pero ang ginahimo ini para gid sa kabilugan sa syudad sa Bacolod. Kaya karon kung pagwaon mo ini sila, may tsansay ang manglaton. Tiyan mo na nga, dira lang sila i-confine anay sa sulod sa ila puluyan. Bantayan lang nga wala sang makagwa pagkatapos ang ila mga kinanglanon i-facilitate lang. Mientras tanto nga panilagan sang City Health kag iban pa nga mga frontliner naton ang ila sini nga kahimtangan. Kag kung magabot na ang gintisting sa ila, kung negatibo malang, bisan may napatyan, pwede na. Pero subong, kay kadelikado pa, wala pa mag-abot ang confirmatory, kung bala nagalin gid sa COVID-19, ang ila sini nga ginkamatay kag balatian, amo ina ang hulaton tubtob nga mag-abot ini nga tugtan na sila nga makagwa sa ila puluyan. So klaro, 4 na ang ginsil off sang siyudad sa Bacolod, 4 ka puluyan sa nagkalain-lain nga subdivision dire sa siyudad sa Bacolod. Dira sa Rosario Heights, Barangay Takuling, G.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, dira sa Dunya Juliana, Barangay Takuling, kag dira sa Cali, Banawe, Villamonte. Pero wala nagkakahulugan nga daw ang iba naton nga mga utod pag amo sini nga mga balita na blang daw gina kangil-aran na, hindi ina amo, kundi ginatipigan lang. Kag hindi man la sala na kung nga natapikan sila sang among kagaw. Mientras tanto, nga gina-seal off sila, likawan talang anay, no? Nga magpadulong sa among mga puluyan,
Likawan talang anay nga magbisita kung may mga parinti sila, hindi lang anay kita magsulod sila og saran o kon sila puluyan para hindi maglapta ini nga balatian. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Ari ho, basi luyag ka mag-loan bala, makapreparar ka sa sulod sa puluyan, sa mga balaklon mo, pagkaon da, preparasyon, sining padayon karon nga nagakatabo nga kwarentina sa Bacolod kag sa probinsya. Di kung gusto ka mag-loan, nga nubo kayo ang saka para sa chattel, ATM loan mo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation, diin ka makadto para nga makalon ka dasig, nubo saka, Federlep Lending Corporation ang kadtuan. Aralang sa 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan, sang luyag mag-loan, nagbutang sila mga satellite nga opisina. Diri sa Bacolod, sa Door 104XA Esteban Building, Galoga Tuslao Streets, Siyudad sa Bacolod. O kung ining Metropole Lending Corporation, pwede ka mo kakadto na. May arap man sa Conde Yungke, sa Dalan Goria, sa Siyudad sang La Carlota. May satellite man nga opisina sa Dalan Mabini, Sonpordas, Talisay City. So kung kaplano ka mag-loan, preparasyon, para may pundo ka sa sulod sa puluyan, nubo ang saka, Federlep Lending Corporation ang kadtuan. Aralang sa 2nd floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 56
Dangat isa ka milyon ba nga apektado sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Kadasig sang paglaton-laton sang kagaw. Mayo man kinalan matesting kita, damo ang testing kits naton kag iban pa nga kagamitan. Ang 500 ka universal transport medium gikan sa Department of Health para sa Bacolod kag Negros Occidental nag-abot na. Ano ini siya? Ang universal transport medium. Amo ini siya ang suludlan bala sang specimen sa mga pasyente nga amo ini siya ang ipadala naton dito sa Western Visayas Medical Center nga gin-accredit of course sang Department of Health. Kag amo ini siya nga magalantaw kon bala may ara ka sang balatian nga coronavirus. Amo ni sang testing mapadasig bala ang pagkahibalota kon bala may balatian ta. Kon bala gabatyag na kita sang lingin ulo tanan-tanan nga may ara sang sintoma sang COVID-19. Si Congressman Greg Gasataya nagaupod sa panawagan sang probinsya sa Department of Health na magpatiganyon sa madamo nga COVID-19 testing. Kinalan mas madamo, mas mayo. Dako ang mabulig kung madamo ang magapatesting sini para sigurado tang aton lawas nga layo kita sa sining balatian. Di manami ni. Kay dali ta may balaan kung positibo o kung negatibo kita sang kagaw nga ni. Ti ang COVID testing sa tanan nga pasyente under investigation, kinanglan ini nga mahibalaan sa mga sulod-puluyan, upod naton sa trabaho, mga tao nga may rikta kontak sa mga nagpositibo, kag iban pa. Ti sila ni Congressman Greg Gasataya, bangod sini, posible mabalaan ta dayon, dasig kita makaibalo, kag makapreparar kita mas temprano, kung hindi pagituman ang halit sang kagaw, makarecover pa kita. Damo naman ang makarecover, pero ti lantawab la. Ang nagkalamatay sa bilog kalibutan, ng 1 milyon na. Tindi lahog-lahog na ni, nga kagaw. Wala ta kabalo kung saan o matapna ni, wala ta kabalo kung saan o naton madiskubrihan ang bulong sini, sang kagaw nga ni. Por Dios, por Santo, kadelikado. So, ang tanan nga mahimo sa atong gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal, kinapatigayon. Sabtang kita yung nga pumuluyo, upod lang kita, kooperar lang kita, kung ano ang maayo para sa aton ikaayong lawas. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 2 na Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini nagabulig tinlo, babakod, nagabalanse sa aton lawas sa sistema sa aton lawas labi na karon sini nga panahon nga kadelikado. Anami sini kay ang pito kasagap gintingob sa isa nagwa ang resulta Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig sini para nga magpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, ining hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Ang kulang sa lawas mo, dugangan niya. Kung kulang ka sa vitamina, magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin A, C, B, dugangan niya mo na nga ang panawag sa iya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kinanglano naton ini para sa aton ikayong lawas sa subong nga panahon. Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, dira sa Blanca Flor Drugstore Himamaylan, dira sa Jordmid Parma Kabangkalan, Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan, Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 3 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,